Kag sa number 1, traditional jeepney transport group magapatigayon sang untat biyahe kasunod sa pagdakop sa ilang nga lideres. May report si Nico Delfin. Ginhilway ng 5 sa 6 kamakatapos ang traditional jeepney group matapos makapiyansa sang 3,000 pesos. Ginpangdakop sila bangod sa nagluntad nga tensyon sa ginhiwat nga rally sa atubang sang El Fisher Hotel sa Daranlakson sa Bacolod kahapon. Kabahin sa ginpasakaan sang kaso nga disobedience to a person in authority, Sanday Bacod President Rudy Catedral kag Shalimar Saliut, Kenneth Co-President Lilian Zambrano, upod Sanday Undok President Rodolfo Gardose kag Eric Bindoy, nga Secretary General sang Transport Group. Ina nga ginastadiyan sa aton nga mga legal counsel ang ina nga pag countercharge against sa nagkalatabo kahapon kay kadamo gid sa aton nga mga members nga nagkalasaktan no nagkalaiguan nagkalapilas kag mostly mga bahay namo nagkalaiguan gid sang water cannon kag kalabunggo kag damo gid sang mga affected. Wala pa makagwa sa Police Station 2 si Melchor Umangayon nga ginatudlo ng haboy sang bato. Resulta nga 2 sa mga pulis ang nasamaran. Ginpahayag ni Catedral nga ila ginakondenar ang pagpanakop pati ng pagpangbomba sa ila sang tubig samtang nagarali. Sa madason nga simana, natala na ang nationwide transport strike nga pagaopdan sang piston kag manibela. Ginakondenar gid naton ang ginobra kahapon sa aton nga mga kapulisan. Kaga ang tanan naton subong nga mga grupo sa nasyonal kaga bilog nga Pilipinas nga mga transport organization sang manibilang sang piston ginakondenar kag mayara sang pagahiwaton nga dako nga nationwide nga transport strike tungod sa ginhimo sa aton diri sa syudad sa Bacolod. Wala maimbitar sa Transport Summit nga ginhiwat sa sulod sang hotel ang katapos ng traditional jeepney group rason nga sila ang nagrally. Ginsiling ni BCPO Director Police Colonel Joresti Coronica nga isa ka private event nga gintambungan sa mga modernized jeepney organization, opisyales ng LTO kag LTFRB ang ginhiwat. Ginpathagman ni Coronica nga antes pa sa ginpatuman nga dispersal, ginistorya na ang mga rallyista bangod nagatugan na sila sing eskandalo sa mga commercial establishment kag nagasablag sa lakat sang trapiko. Wala sila sang permit para magrally sa atubang sang hotel. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.